service, interviews, controversial kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline, examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events, coverage and commentary. Aksyon Hotline, kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo panatuntunan. Aksyon Hotline, diri kita sa Biyernes na nga presentation. Biyernes kita subong adlaw, Hulyo 15, tuig 2022. Aksyon Hotline. Ikatatlo na kitang Biyernes sa ikapitong nga bulan. And of course, ara gyapon yan no, ang voters registration sang Commission on Elections diri sa bahin sang Metro Bacolod. Bao grabe, kagabi pa lang may mga nagtululog na iya kang nag-standby dira sa Ayala Mall nga dira ginapatigayon karon ang mall registration sa paglaom nga basi pa man lang ini sila ang makauna sa pila, no? Ti sigurado kung dira ka nagtulog, una kagid sa linyahanay. Aksyon Hotline. Di hopefully nakaparehistro na, no? Atong mga naglilinya, ang iba nagbutang sang ila tululugan dira sa Guasang Mall, bangod nga sa masunod na nga simana magatakop or magatapos ang voters registration. Aksyon Hotline. Aksyon artay hupon checking in diri sa aton sini nga pagpangalagad tubtob kita sa takna nga alas 9:30 karon nga aga. Aksyon Hotline. Ang magka-aksyon ta nga nagamonitor man paagi sa online. Salamat sa inyo padayon nga pagsakdag. Feel free gid sa pagpadala sa inyo mga mensahe, no? Dira available sa comment section sang Facebook ta, pwede gi mo kapadalada no sa Facebook page sang Aksyon Radio Bacolod. Ang himuon nyo lang, i-like kag i-share ang aton sininga program, dason padala ka mo mensahe para aton mabasahan. Aksyon Hotline. Amo lang na kasimple no sa aton sininga magka-aksyon kag parang nga madamo pagid kita ang maserbisyuhan karon nga aga. Aksyon Hotline. Sa mga naga-monitor via on-air, salamat gid sa inyo. No? Sa bilog nga Negros Occidental, Siyudad Bacolod, kag kabilugan nga rehiyon 6. Kumusta kamo? No? Kumusta ang inyo sininga morning? Aksyon Hotline. Anong pila ka madalag ko nga balita ang aton tutukan karon nga aga? Now, diri sa lokal, ti kahapon may press conference dira sa Bacolod City Government Center, paagi sa spokesperson na Mayor Albi Benitez nga si Attorney Bungdilag, no? Parte ini bala sa kontrata sa tunga sang syudad sa Bacolod kag AstraZeneca nga nag-provide ang kompanya nga nag-provide sang AstraZeneca nga vaccine for COVID-19 nga ang kontrata accordingly missing. Aksyon Hotline. Di may mga sabat diri ho. Gusto naman pamatian abi ang spokesperson ni former Mayor Bing Lunadia, kibaloon ta galing kay nag-start na sila no. Ginset naton kay nasidok no at 8:10 galing nag-start na meeting nila, hopefully by 9 matapos sambal niya. Aksyon Hotline. Nga na missing kay tubtob subong according sa kampo ni Mayor Albi Benitez, ang ara lamang nga available nga kopya nga ginauyatan sang City Legal Office amo ang draft. Ay, draft kuno. Aksyon Hotline. Pwede kung katawag silang ni Doc no kay ma-excuse na sa meeting nila. Sundor nga gawon to lang si Doc Surungon kay para nga makaratsada kita gilayon. Aksyon Hotline. Ano pagid? May ara pagido kita sang tutukan dugay-dugay diri sa aton sini nga pagpangalagad kay ang inkwentruan ay duway man ya untat no. Ang inkwentruan ay duway man untat wala kag tuo nagligad to binalbagan, may patay sa kalatraban, may encounter, may nadakpan.
sa akon banwa das kawayan may ara man encounter nga nagluntad. Ambot na nung latest sadto, no? May mga na-captured, may mga recoveries ang trupa militar. Action Hotline. Aber-aberi maloon tayo na karon dugay-dugay. May isa man kabakulod noon nga nagpangayaw sa bago asos dakop sa baybast 1.8 million pesos nga value sang shabu na recover may paaman pa nga armas. Action Hotline. Taga Barangay 35 didto siya nagboard sa bago and then ang natabo iya ay nagatransaksyon sa according sa pulis sang illegal nga droga. Action Hotline. Langkoy na karon na ang pila ka ma-update sa national ang DepEd Secretary nagpalayag na karon kang mayara na sang statement nga ginapagwa mando niya nga sa nagahilapit nga face-to-face classes ang wala mabakunahan nga kabataan pwede ha maka-attend sa klase kay hindi man mandatory ang vaccination. Action Hotline. Kagiban pagid karon nga mga update ri sa aton sini nga pagpangalagad nga aton sini tutukan. Let's go to work na mga ka-aksyon kay ari na sa aton nga linya si Dr. Chris Surungon. Online sa hotline. Online sa hotline. Ang nagaserbi man nga spokesperson ni former Mayor Bing Lunadia, gusto tani hibaluon no, sa ngalan sa patas nga pagwaragwag. Ang aton papel dirito is to inform the public Umpisa sang Lunes, sang nag-press conference si Mayor Albi Benitez, ginambal ni Mayor Albi, siling niya dali lang. May nagadto ni sa akong taga-AstraZeneca nga representative, daso nagpabalo nga may sulukton pa sila nga 98 million pesos. Singati, I will do my best in my ability not to pay. Amo na ang statement niya. Pero kahapon, ginklaro dire ni Atty. Bong Dilag, siling yang hambal to yung statement ni Mayor Albi Benitez is based on the context ngang ginauyatan sa City Legal Office, draft lang sang kontrata sa tunga sa syudad kag AstraZeneca nga kompanya. Action Hotline. Yang gwa subong, missing. Da wala ko numatag sila da. Uy, nanunatabo man. Kag, pero doon mabayad man sila subong. Doon nagbagono, doon naglain ang sugilanon. Joining us over the phone, si Dr. Chris Sorongon. Doc, how are you? Good morning. Yes, good morning Action Art. Good morning sa tagpalamati sa mga programa. Good morning Bacolod. Salamat gid sa time no ginatag diri sa Action Radio Bacolod. Doc, ma-check lang ko missing siling diri ni Atty. Bong Dilag kapon siya nagpa-press con. Draft lang kunong nahawiran nila sa kontrata kag nanutabo siniman abi ko gani kun ini nga mga documents is part sa maging turnover sa tong transition committee, Doc. Yes, Action Art. No, you're correct, no. Ang isa lang sila nga ginatingalahan naton, kabaluman siguro ang aton nga spokesperson, no, si Sir Bong Dilag sa government process, no, as far as contracts are concerned. Parte sa kontrata nga ni nakalabay ini siya sa sangguniang panglungsod. So ang ato lang tani nga ginapangayo tani sa aton nga bagong administrasyon, gamay man tani nga due diligence, no, sa pagpangita sa mga dokumento nga ilang ginapangita. They can even secure copies sa sangguniang panglungsod nga amo ang nag-aprobar sa sining nga kontrata na kung sa diin na ginatagan nila letter of authority si Mayor Bing para agud to makapirma sa sining multilateral agreement between AstraZeneca, the city government of Bacolod, and the national government represented by NIATF-DOH. Pwede man sila kapangayo kopya sa BAC, sa Bids and Awards Committee. Kung kinahanglan din nila sa kopya, they can even call AstraZeneca and send them a copy of the contract. Kaya pamangkot, hindi gina nila maobra, budlay gid ina nga gamay lang nga diligence, kapisan, para agud to masayran, kag maklaruhan sila kung ano yung kontrata. Kag siguro isa man ini sa parte sa mga dokumento nga gin-endorsar sa ila sa ato nga transition team. Kaya lang ginandig siguro gamay lang nga kapisan. No, kag common sense lang na siya, Sir Art, na dapat kabalugin na ang ato ng spokesperson si Sir Bong kung paano ina pangitaon kag i-produce inang ginapangayo nila nga kontrata. So there's no truth. Isa ka pagpatalang na naman, isa ka fake news nga magambal sila nga missing ang kontrata. Ara na dira sa aton nga Bacolod City LGU New Government Center, ang kulang lang gid ang ilang due diligence para pangitaon ini nga dokumento. Pero no, based on the yes, Doc. Sir, yes, Doc. Sorry to butt in. You were saying Yes, sir. No, gabay pa, unta-tunta na ini ang pagpatalang, unta-tunta na ini ang fake news, sakto na nga pamulitika, sakto na nga propaganda. No? So, dapat focus na kita sa obratahan.
We have to focus on serving the people of Bacolod City because that's what we are in public office. Public office is a public trust. Let us serve properly the people of Bacolod City, telling them what is the truth, the whole truth, and nothing but the truth. Pero subong Dok, because of this recent, itong mga palayag sang City Hall, now, ano man, ang contract, ang content sina, kag nabutang mo to sa kontrata, if you may, no, kay wag ko ka lantaw pa man, kaya mo gusto ko makita kung man in some other days, nga gusto naton mabasa man, bali, kay ang daw ginaklaim nila nga tiway ma-deliver sa Bacolod, di daw mo ang mga legalities nga karon ginatutukan man sa City Legal Office di sa Bacolod, it was also included sa sining ginlagdaan nga kontrata. Sa aton nga, Sir Art, klaroon ta lang, we cannot divulge entirely ang content sa aton nga contract simply because part sa kontrata ang gipirmahan nato sa multilateral agreement is the non-disclosure agreement nga gipirmahan ni Mayor Bing ay in partnership na sa AstraZeneca sa national government. No? Pero ang atong ginaklaro sinaya, na-deliver ina partially ang bakuna, 216,200 doses. And as a matter of fact, we are very thankful sa sining initiative ni Mayor Bing nga nag-enter sa sininga kontrata upod sa ibang mga syudad kag mga probinsya sa bugos ng Pilipinas. Kaysa nga mo ito nga simpo, Sir Art, grabe ang paindis-indis, baklanay sang kainlaing mga pungsod sang bakuna. Okay. But because of the initiative of our mayor, we were able to secure 650,000 doses. Number one, it's not excessive. Kaya nga, gibasihan ta silang target population, which at that time was 325,000 times 2 is 650,000 doses. Number two, sang nag-procure kita sa AstraZeneca, amo ina ang bakuna nga nagsustainer sa aton para mabakunahan ang syudad halin sang Abril hasta Oktubre. Wala sang iba nga bakuna nga nagsulod kundi ang purchase naton nga bakuna ng AstraZeneca. Amo man inang rason kung nga lapit na naton maagom ang 100% bago mag-end ang year 2021 tungod sa aton nga purchase vaccine. So, dira mo makita nga ina nga inisyatibo gindayaw pa na gani sa national government kay sila mismo ang nag-initiate sila nga multilateral agreement plus even ang presidente sa Governors League ang patay sa aton nga anay Speaker of the House Lord Velasco kag even ang aton manugsulod nga Senate President Mick Zubiri na nawag pa na sila kay Mayor Bill kay nagapangayo sila sa bulig para makasulod man sila sa kontrata sa AstraZeneca. Subong nga i-discredit pa ina nga programa, ina nga bakuna, amo ina ang nagsalbar sa kadam-an sang pumuluyo sa syudad, kag amo ina ang nagpasustener nga at kasubong manug-anom na kabulan na kita sa alert level number 1 action art. Yes. And this matter was already forwarded sa gin-create man nga Good Governance Committee. As a matter of fact, daw ginatutukan man ni subong sang Good Governance Committee, the former mayor is ready to face isinitanan nga daw ginalantaw nga ginatunan nila mga legalities dira sa kontrata. Wala gina yung problema yung action art. At the end of the day, si Mayor Bing was very consistent with his pronouncements. Mayor Bing's administration is transparent. Wala siya may ginatago. Tandaan nato, this is a multilateral agreement initiated by the national government. So if the Good Governance Committee finds some irregularities, then we might as well call the attention of the NIATF, the Department of Health, and all the parties involved. Okay? So ang kuha niya sila niya, hindi lang niya ordinaryo ng agreement. Ini agreement hindi lang gisulod sa Bacolod City, kundi sa ibang mga syudad kag probinsya. Even the province of Negros Occidental entered into this agreement with AstraZeneca. Kakang ato nga pinalangga nga Mayor Albi is a consultant to the province of Negros Occidental during the pandemic response of the province. Kabalo sa sini kontrata sini sa AstraZeneca. So anong tinutuyo sini para hindi nila pagbaydan? May obligasyon, may kontrata, we have to honor it. So kinahanglan lang gid nila diligence para makita nga ang kontrata sini kompleto kag ina siya nga kontrata may otoridad unanimous nga ginpasar sa sangguniang panglungsod nga ginapangunahan ni Vice Mayor Elsie Familiaran. In other words, why sang choice ang subong administration but to pay sang obligation? At depende na sa ila, Sir Art. Ila na diretsyo kung ila pronouncements. Basta as far as Mayor Bing is concerned, ang na-deliver na bakuna na 260,000 doses na settle, na bayaran, na administer, tanan, nahatag, wala, may nag-expire, there is aton cold room. Kang ang ginhambal nila nga iba nga nag-expire or wala pa na-deliver,
ara para to sa central office, of which ato panumdumon, the Department of Health is the third party in this multilateral agreement. Okay, ting claim pag ito isa pag Doc, no, if you may kunot as of out of 434,000 kato sa Department of Health, ang 334 expire now, ang 100 kunot in 2 weeks time expire man. Ati, dapat na i-check nila ang datos nga sa Department of Health. Kaya we are not in the liberty to discuss that because of the non-disclosure agreement, Sir Art. Okay, oo, tuod lang kayo una mo naglingin na muno nga may non-disclosure agreement. Yes. Kaya in the first place, Sir Art, kabalo kita kung ano ang plastada sa nga kontrata. Kabalo Okay. kita sang timeline, chronological, kung ano natabo, halin sang sugod, anong perspective sini sang natabo sa kontrata. That's why, if you notice, sa press release kag pronouncement ni Mayor Bing, very specific kita mag-address ang issue kag ang mga ara sa non-disclosure agreement wala ta gina-discuss kaya may legal implications ina as far as contracts are concerned. Okay, so in behalf sa Mayor as serving until now nga spokesperson, anong mensahe mo sa Bacolod nun na Doc Reyes? Very simple lang ang mensahe naton. Ang bakuna nga programa ni Mayor Bing, isa ini sa mga legasiya niya nga kung sa diin, damo ang nasalbar, damo ang nabuligan, kag nabutang niya ang syudad sa Bacolod sa alert level 1 almost 6 months na subong, kag amo ini ang ginadayaw nga programa sa DOH Region 6 as the most prepared vaccination plan in the entire Western Visayas or even in the Philippines. Kag ginadayaw man kita sa mga neighboring cities and provinces naton tungod sa aton accomplishment as far as our vaccination program is concerned. Gabay pa, hindi kita magpadala-dala sa fake news, sa patalang, sa half-truths na ginahambal sang spokesperson ni Mayor Albi. Gabay pa, ang ato na ginapangayo, let us focus on reconciliation, cooperation, and unity as we move forward. Ang ginahambal nila nga change for the better Bacolod, is this the change that they want? Pagpatalang, fake news? Kung change ang ilang gusto hambalon, the Leonardia administration, kita si Mayor Bing, gusto Alas 8:30 Action Radio Philippine Standard Time. Action Hotline. Ang sini abogado versus doktor. Aber pamatian ta karon si Attorney Bong Dilag. Doc, sorry ginauto Yes, na sir. linya naton. Yes, ang mensahe na lang, sir, is willing kita magbulig sa bagong administrasyon, sakto ng pamulitika, tapos ng eleksyon, let us move on, magbulig kita para sa pumuluyo sa syudad. Ang aara kita sa public office to serve the people of Bacolod City. Salamat gid Action Art, more power sa mga programa. God bless and stay safe always sa mga pumuluyo naton. Magpabakuna, imo nga gugma sa syudad sa Bacolod. Mayong aga. Salamat gid. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Aber karon na hibaloon tabi ni si Attorney Bong Dilag. Sir, kung nagamonitor ka da, kay actually gamonitor na sa iyo sa Action Radio, palihog, bala sir, pwede ka katawag di ng base may landline ka na, 4343861, ang amon na numero, 4343861, 7081237, pwede mo na matawagan. Hindi ko galing masaulo ang sa cellphone na mundi, pero base may tiempo ka kay mag-commercial break ko, aber ang aton malang amo nimo. Since kaari na ini subong, actually ang kontrata ngani isa sang mga ginausisa kag ginapadalman sang gin-create nga good governance committee sang subong nga administration. Given the fact nga ini sila bag-o pa lang tikin si Diaz pamalang mo ti mga pronouncement kung kaisa ni Mayor Albi because of his eagerness. Nga gusto niya man makatrabaho gilayon, ti amo ni siguro ang result niya. Now, at the end of the day, ako yung nagalantaw. Ang personal kong paglantaw mo ni. Kung may aragin man sa mga salabton legal or may mga mahimo, nakitaan nga problema sa ginpatigayon ng kontrata, no? Especially sa legal nga aspeto, sa sulod sang 3 ka tuig pa, nga pagpangalagad sang Benitez administration, damo pa ni ang sarang mahimo sang gintukod nga Good Governance Committee. Action Hotline. Kaling kati sa palayag subong nga aga ni Dr. Chris Surungon, silingin di na ta magpalaptablas ng fake news o
Ti anong sabat ni Attorney Bong Dilag di? No, kayang gwa subong. Attorney Bong, do ikaw yung ginakwandi nga daw ikaw nagpagwa sang kapalaptas ang fake news. Tinano ang reaksyon ang aton malang diri mo nimo nga mabalansi ta kag mabatian ta both sides. Ang makabenepisyo sa ulidi ang pumuluyo sa Bacolod because ang kwarta nga gamiton halimbawa kung magbayad subong ang present administration kwarta ini hindi ni former Mayor Bing, kwarta ini hindi man ni incumbent Mayor Albi Benitez, kundi ini nga kwarta iya sang gobyerno, iya sang Bacolod noon, nga supposedly magamit sa iban pakuntan ni nga pulunduhan nga mga programa kag proyekto. Action Hotline. Kumo nagsulod ang city government sa isa ka kontrata, lain naman na nga isyu kung bala may ara sang kakulangan sa proseso kag may mga kasaypanan ang AstraZeneca kung nga ang na-delay ang delivery, ano ang mga reasons kag nabutang dito because take note nga ini iya nga kontrata nabutang dito nga hindi gani wa gid ginaplastar ang kuan mo ang kabugusan sina no nga kontrata ang kontenido bangod na lakip ina sagin kasugtan nga hindi pwede na mabulgar. Now, tilantawon ta no kay ini subong abogado ang nagatrabaho dira kay ginapamunuan no less than by the City Legal Office of the Benitez Administration ang ginapatigayon ang Good Governance Committee investigation. Action Hotline. Pero sa tinaga no nga fake news nagapalapta taon tani anong reply sang kampo no especially sang spokesperson ni Mayor Albi Benitez. Attorney Bong Dilag pamatian ta sa karon para may baluan tani no damo nga comment subongo siningya paano mo pa na interviewon kay daw puro man lang to fake news ang napangsabat niya. Kung sa bagay, sayang pa ang fried rice kag chapsoy Action Radio. Tiyo kaya. Ang aton balang ni ginabalita talang siling ni Bill Leonair. Hindi nga mga balita ginapaklaro ta kag ginapamatian ang both sides. Ti inyo man iya kinamatarong man ninyo kung ano yung inyong interpretasyon. Sabton na karon si Atty. Bong Dilag. At the end of the day, ang investigation sang sining gintukod nga komitiba, no, especially ining gintukod nga Good Governance Committee, baluon ta total bago pa lang ning administrasyon ni Mayor Albi and nagapanindugan nga ti change. And in order nga ini matuman ang ginaphandom nga pagbago, titanan ni natutukan diri. Aber karon kay do ipit ang tiyempo ko balikan ko ni dugay-dugay. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. This news sponsorship is brought to you. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management.
Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangon! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakami nga pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwag na nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties.
Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon, malikawan o kon madula. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang mapaambit naton iya nga mga informasyon na naman sa aton sini mga palangga nga mga tagpalamati sa karon iya nga hapon. Ano Tita Wilma, hindi kita naman nga hindi ko na makita sang akon mga mata ti amo na yang akon tandugon na kaon ko da mani kay kita ko da roasted nga mani ay ho mangayo ko bala siling ko ano nga akon ipaambit ay siling ko ang mani na naman kun ano ba lang benepisyo nga mahatag sang mani sa aton sini lawas pero ti kabalo man kita kun ano ang mani di bala. Kabalo kita kung ano iya ang mani. Ano gani Tita Wilma ang iya sini nga scientific name? Dumduman ko doon mo ning akon nga thesis ang college ko. Ang peanuts na. Te kabalo man kita magsiling tam peanuts, mahambal kita. It has a strong nutritional profile, no?
excellent source gina siya ya na sang plant-based sang makabig naton protein paagi sa mga tanom nga makuha naton sang protein magluwas sa mga karne no nami na siya fiber kag damo pagid siya sang mga importante nga mga bitamina kag mga minerales ang peanuts pwede naton ma-consume sa nagkalain-lain iya nga forma. Pero actually, yes, in scientific name is Arachis hypogae, di ba? Arachis hypogae, ang mga scientific name sang peanuts. Kag ang peanuts, pwede naton ma-consume in so many forms, di ba? Hambal na naton, may ara roasted, masilin sila iban niya, boiled, ginatanok, iban ano pag Tita Wilma ng mga salted peanuts na may ara pa gani nga coated no coated iya sa kalamay may ara nga coated sa chocolate ang iba naman in the form of peanut butter wow namit gidiya no lain-lain nga klase may lain-lain man nga nutritional profiles kag pila ka mga health benefits sa aton may ara pa sila nila tawi spicy na may spicy pagid. Magluwas sa salted peanut may ara pagid spicy. Ti kon maghambal ta benepisyo sini na sa aton lawas ano syempre kaunon tang mani, di ba la? Kaon kita mani anong benepisyo nga makuha naton sa mga mani? Makabulig siya sa bodybuilding. Ang bodybuilding, muscle building, bodybuilding naton nagapataas pagid sang aton energy no una-una gid makabulig sa aton muscle building nagapataas ang aton sini energy ikaduha ikatatlo nagapaabtik pagid sang memorya na nagapaabtik sang memorya ang pagkaon sang mani amo nang ginagamit sa mga estudyante kung kaisa no kisa galing gakawili iya sa pagkaon sang mani kag nagabulig man palikaw sa pag-angkon sang masakit sa korason kag eksperyensya sang stroke malikawan ina kung ikaw palakaon mani kay dako ang iya mabulig sa imo kag makabulig man sa pag-lose weight kung gusto mo mag-lose weight kaon ikaw mani kag kabalugid kita nga ang mani rich in antioxidants na damo siya antioxidants may minerals may ada pagid mga vitamins kag ang mani makabulig pagid sa pag-control sang blood sugar o sa mga may ngipon pa nga mga diabetic naton nga mga kauturan pwede gid na makakaon sang mani kay makabulig sa inyo sa pag-control sang inyo kalamay sa dugo na kag makalikaw man sa gallstone bato sa inyo sini abdo makabuligid ang pagkaon sang mani kag ginapahagan-hagan pagid ang ara sa mga nagaedad na kun palakaon ikaw sang mani ginapahagan-hagan sini ang pagdamo sang imo wrinkles may oil mismong mani di ba ginapahagan-hagan ni ang pagdamo sang imo wrinkles inang mga early signs of aging na pareho abis ang discoloration paglain na sang color sang skin mo kag ang mga wrinkles man sa imo pan especially sa imo guya posible abi ninyo sa pagkaon ninyo sang mani ma-resolve gid inang problema ninyo ara naman beauty tips na para sa inyo ang mani as in very very rich pagid sa vitamin C nga amo ang importante sa collagen production para sa aton sinimatahom nga skin so nga ang iban dira gabakal na lang collagen para nga oiling ila sa skin kag mangin looking younger abi pa amo kasi na ara yaman ni natural nga pamaagi para nga maka-produce collagen ang imo mismo kaugalingon nga lawas samtang ikaw nagaedad. So pila lamang ina ka benepisyo para sa aton ang pagkaon sang mani. Ano bala ang mapaambit naton iya nga mga informasyon na naman sa aton sa mga palangga nga mga tagpalamati sa karon iya nga hapon. Ano Tita Wilma
Hindi. Kita naman nga. Hindi ko na makita sa akon mga mata. Ti amo na yung akon tandugon na kaon ko da mani. Kita ko da roasted nga mani. Ay ho, mangayo ko bala. Siling ko ano nga akon ipaambit. Ay siling ko ang mani na naman. Kung ano ba lang binipisyo nga mahatag sang mani. Sa aton sini lawas. Pero ti kabaluman kita kung ano ang mani. Di bala? Kabalo kita kung ano iya ang mani. Ano gani Tita Wilma ang iya sini nga scientific name? Dumduman ko do morning akon nga thesis ang college ko. Ang peanuts na. Te kabalo man kita magsiling tam peanuts, mahambal kita. It has a strong nutritional profile, no? Excellent source gina siya ya, na sang plant-based sang makabig naton protein paagi sa mga tanom nga makuha naton sang protein magluwas sa mga karne, no? Nami na siya fiber kag damo pagid siya sang mga importante nga mga bitamina kag mga minerales. Ang peanuts pwede naton ma-consume sa nagkalain-lain iya nga forma. Pero actually iya sini scientific name is Arachis hypogae, di ba? Arachis hypogae ang mga scientific name sang peanuts. Ang peanuts pwede naton ma-consume in so many forms, di ba? Hambal na naton may ara roasted, masilin sila iban niya boiled, ginatanok, iban ano pag Tita Wilma ng mga salted peanuts na may ara pa gani nga coated, no? Coated iya sa kalamay, may ara nga coated sa chocolate, ang iba naman in the form of peanut butter. Wow, namit gidiya, no? Lain-lain nga klase, may lain-lain man nga nutritional profiles kag pila ka mga health benefits sa aton. May ara pa sila nila tawi spicy, na may spicy pagid. Magluwas sa salted peanut, may ara pagid spicy. Ti kon maghambal ta binipisyo sini na sa aton lawas ano syempre kaunon tang mani, di ba la? Kaon kita mani anong binipisyo nga makuha naton sa mga mani? Makabulig siya sa bodybuilding. Ang bodybuilding, muscle building, bodybuilding naton, nagapataas pagid sang aton energy, no, una-una gid makabulig sa aton muscle building. Nagapataas ang aton sini energy, ikaduha. Ikatatlo, nagapaabtik pagid sang memorya na. Nagapaabtik sang memorya ang pagkaon sang mani. Amo nang ginagamit sa mga estudyante kung kaisa, no, kisa galing gakawili iya sa pagkaon sang mani. Nagabulig man palikaw sa pag-angkon sang masakit sa korason. Kag eksperyensya sang stroke malikawan ina kung ikaw palakaon mani kay dako ang iya mabulig sa imo. Kag makabulig man sa pag-lose weight kung gusto mo mag-lose weight, kaon ikaw mani kag kabalugid kita nga ang mani rich in antioxidants na damo siya antioxidants, may minerals, may ada pagid mga vitamins kag ang mani makabulig pagid sa pag-control sang blood sugar o sa mga may ngipon pa nga mga diabetic naton nga mga kauturan. Pwede gid no makakaon sang mani kay makabulig sa inyo sa pag-control sang inyo kalamay sa dugo na kag makalikaw man sa gallstone. Bato sa inyo sini abdo makabuligid ang pagkaon sang mani kag ginapahagan-hagan pagid ang ara sa mga nagaedad na kun palakaon ikaw sang mani ginapahagan-hagan sini ang pagdamo sang imo wrinkles. May oil mismong mani, di ba? Ginapahagan-hagan ni ang pagdamo sang imo wrinkles. Inang mga early signs of aging na pareho abis ang discoloration. Paglain na sang color sang skin mo kag ang mga wrinkles man sa imo pan, especially sa imo guya. Posible abi ninyo sa pagkaon ninyo sang mani ma-resolve gid inang problema ninyo. Ara naman beauty tips na para sa inyo. Ang mani as in very very rich pagid sa vitamin C. Nga amo ang importante sa collagen production para sa aton sini matahom
nga skin na. So nga ang iban dira gabakal na lang collagen no para nga oiling ila sa skin kag mangin looking younger. Abi pa mo kasi na ara iya man ni natural nga pamaagi para nga maka-produce collagen ang imo mismo kaugalingon nga lawas samtang ikaw nagaedad. So pila lamang ina ka benepisyo para sa aton ang pagkaon sang manite. Ano bala ang mapaambit naton iya nga mga impormasyon na naman sa aton sa mga palangga nga mga tagpalamati sa karon iya nga hapon. Ano Tita Wilma, hindi kita naman nga hindi ko na makita sang akon mga mata ti amo na yang akon tandugon na kaon ko da mani kay kita ko da roasted nga mani ay ho mangayo ko bala siling ko ano nga akon ipaambit Sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Hotline! Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 8:59 na. Oy, good morning gali dira kay D. Zauza Pilaro Olivi kag Lorenzo Bermijo. Ang tanan nga mga taga-inayawan kawayan may agad sa inyo no sa mga 41s or members ng Kabalikat Civicom 1044 regards siling diri ni Dusty Wind. Kabalikat Civicom Inayawan chapter. Imo ni paring kwano Diklan Punsi, imo ni account ang Dusty Wind. Imo ni pre. May nga gada. Noel Zambales, gapangapi ko ni si Choy Rizal sa Fiesta Homes kag Ginilin Lamag, ga monitor man. And of course, Lance Achivar, no? Si Lucy Achivar sa Talukbago. Yan, nadula ang notification kung mag-live ang Aksyon Radio. Paano magbalik naman? Mangkuton ko si Dr. Elrido Tilios. Aksyon Hotline! Ari na sa aton galinya, anamuno ko kay ina sa inyo before mag-commercial break. Kay after sa tong press conference, kabalo ka bisan sa manok bala ang manok nag-hatch o kung nagabuto, maglumlom ni siya, pila pa na kasi man, namunti isubong ang Benitez administration, 15 días pa lang 15 kadlaw pa lang. Aksyon Hotline! Ina ang pag-isip naton na sa calendar days nga hindi gani included, dapat mag-isip da ang Sabado o Domingo kaya niya trabaho. Pero tiko mo nga ang papel din ni Attorney Bong Dilag, nagligan ng press con siya basing on the statement man kag ang aktualya kung ano ang mga documents ngara sa City Legal Office. Siling ko gani si Attorney Bong tingin sabat ginplastarya man lang to ang update partibla sa pay or not to pay sang 98 million nga ginasukot sang AstraZeneca sa syudad sa Bacolod. No, bilang background para madumduman nyo, mabalaan nyo. Tinagligan nga Lunes, nag-press con si Mayor Albi, kinakibot yang isa, tituod man, 15 días ka pala nga mayor, may nagkatunto si imo, hindi yan mag-say hi and hello, kundi nagpanukot. Why man nagdemand kung saan o dapat magbayad, pero nagpabalo nga may sulukton pa sila sa city. Aksyon Hotline! Tisiling ni Mayor Albi nagligad niya kibot kung kami amugali na no kag ginpamangkot of course ang alkalde ano ni status tanan and all. Tisubong ara na sa gin-create nga Good Governance Committee. Ang gin-report ni Attorney Dilag kahapon no sa press con ang namunoya parte sa wala pa sang ginuyatan nga documents. Ang City Legal Office, especially ang kontrata, kay draft lang kung nga sila, kato na missing. Pero ang sabat yan, Dr. Chris Surungon, nga mo nag-servisyo bong, nga spokesperson, siling niya, fake news na, kaya pwede na nila makuha ng kopya sa SP, kag sa back or sa din pa. Siling ko daw nag-present lang to kapon si Attorney Bong Dilag, galing kay tiyang guabla sa uli, basi kung magambal, maglaptang balita, kadaw pa si Bangdan yung manugpagwa sa fake news si Attorney Bong Dilag. Online sa hotline. Ari siya sa atong linya joining us over the phone. Attorney Bong Dilag, sir, may aga sa imo. Mayang aga, Action Art, kag nagapanamyaw ako sa tanan nga tagpalamati sa ako. Aha. Yes. Yes, sir. Go ahead, sir. Go ahead. Sa bahin sang imo to ginhambal nga kun bala
may ara sa kontrata o kung wala. Ang akong ginahambal nga amo ina ang posisyon sang City Legal Office as can be born sa records kag sa mga interview sa iya ang panugdaon sang City Mayor's Legal Office nga ang ara pa lang subungan ginakaptan sang new sang Benitez administration is the copy, the draft lang. Kung draft lang, we are not yet in the position of the original copy ng kontrata. Now, you cannot simply pay 98 million pesos on the basis of a draft. Amo na nga ginapangita subong sang City Legal Office kag sa Committee on Good Governance nga sa diin makuha naton ang original contract. And the burden of proof is on AstraZeneca nga magpakita sila sa contract kasi sila ang kapanukot mo. Correct. Hindi na kita dapat ang the burden of proof is not on us. Now, if I have stated that, kung ang ilaya pagtanaw fake news ina, si ila na naperbiliyo. You know, si Sun Tzu sa The Art of War naghambal to art, never be influenced by your opponent. Learn from them. Kaya mo inang aton nga careful kita sa aton ginahambal kay whatever we say, base is-short naman. Ang ginambal nato kag ang panugdaon sa City Legal Office na amo man ang gina-adapt sang spokesman kay ko nanong ipinsin ni sa nagakalain-lain nga department amo man ang basihan sa pronouncement ng spokesman. Now, ang siling nila ang panugdaon nga ang ginakaptan draft pa lang. Di ko may ara original copy nga i-present ang AstraZeneca kundi hindi na speculative ang aton mga panugdaon. Correct. Para na naya sa hugot sa kontrata. We will not be speculative anymore because time and again, we have been stressing now we are only in the position of a draft copy, which is not official and which is not binding on the part of the city. Kung aragin man na, kung di mayo, yes. Kung ma-present ina sang AstraZeneca, kay the burden of proof as I have been saying, ara sa ila, kay gapanukot sila, kung di entertain nahon ina ni Mayor, ay entertain ina sa siyudad, kung bala may obligasyon, kung wala, kung bala whether the due process had been observed, whether it is disadvantageous and highly prejudicial to the people of the Bacolod, and whether it is a valid and binding contract. Kaya tanan, basihan na sa original na nga kontrata. So, you were saying, nga ang imo yung ginambal to based sa statement man kag kung anong ara sa posisyon sa City Legal Office hindi man na makonsider nga fake news kaya mo na yung matuon nga sitwasyon sumong attorney di ba? Si kabalo naman kabo kung anong ihambal ta sila pangitaan lang na iya sang rason because ara na sila iya sa piyak na kampo. Wala na katapusan kung sabi ta na tutuan sabat there will be no end to it because that is always the stance of the past administration to look into the controversies. Kung wala controversy, posible mo naman ang controversy para magsadya. But that is part of the game. It's part of the game. So, let's take it from there. So anyway, maulat na lang kami kung ano ang mga development dire kag kahit ani mabuligan mo kami na lang nga maka-schedule kami kay Attorney Ting late bisan sa man nga schedule nga maka-interview man kay Attorney Ting kasi Attorney Ting do approachable po do way pa kami number niya. I will arrange for it now. I will let you know to us. Okay, siling ko imbitahon namon di siya nga makasaka di stasyon on virtual lang pwede malang na no makasugilanon man ta sa kay Attorney Ting bla. Makaabot. Basta mo lang ang siling ko as of now sunod sa pronouncement ng City Legal Office wala pa sang original copy kag draft pa lang. And that is what I had been saying all the while. So there is no fixedness there. What is fixedness there? If assuming ang contract na original wala pa, then the burden of proof is on AstraZeneca because they are the one collecting. Okay? Sige. Sige. Attorney, salamat din sa time. Salamat sa time. Good morning. Good morning. Action Hotline. Ayos ti siling Attorney Dilag why katapusan kung sabton mo lang ni gyapon ti ako gani amo na lang niho. Since nga ang AstraZeneca, kag hindi ko yung magpati kay mga abogado nga arat na halos kapalibot kay Mayor Albi from the City Legal Office, City Administrator Abogado, Secretary to the Mayor Abogado, ang spokesperson Abogado, ang sapyak sumong nagahuni,
spokesperson ni Mayor Bing, doktor. Abogado versus doktor. Ini ako amuning papel namon mo. Because may mga ginapalayag nga mga balita katulad sini, let us be critical. Ang ginatingguan sa Action Radio nga mabatian ang both sides. Now, at the end of the day, kung may ara giman iya sa ulihi, kung ano gidman, halimbawa, butang ta kundi maging create nga good governance committee. Ang good governance committee nga headed man mismo sa City Legal Office. Kung may mga nakita sila since kang transaksyon, ang tuyo ni nila is to investigate, padaluman ang mga transaksyon sa nagligad nga administration. Ini sample pa lang ni ang party sa pagbakal, ang kontrata sa pagbakal sang COVID-19 vaccine. Ti remember nga tuman kalawig ang pampungko ni Mayor Bing sa Bacolod, as City Mayor, inaimbukada palang subong mo palang na subong gina atandog sang Benitez administration, ginalantaw nila kay ti normal malang na kay bag-o pa man lang ang administrasyon mo, pero siling kumangin masadya pa ni ang sinambuwa sa palaabuton. At the end of the day, ang gina-expect ng tao, subong niya ariho, ang problema, gani iya dapat niya atindihon na subong on how to recover from the pandemic mo. Tigaling hindi ta mapaiway since nga may mga palayag ang ginapagwa ang piyak ng kampo, hatagan to oportunidad ang magtimbang nga bahin sa ila sini mga statement kag pagsabat sa mga issue. Tanawon taniya, no, kay siling ko gani may time iimbitahon tadi sa program si Attorney Ting, ang City Legal Office sa Bacolod. Remember, nagligad gin-announce to ni Attorney Ting upod kay Attorney Maghari ang aton Mandira City Administrator, ang City Administrator sa Bacolod, nga may ara na sila ginbuksan na sa publiko or any individual nga may complaint against employees or any mga valid bala, no, with documents supported by the documents nga daw gina-question na mga transactions ng city, kundi gin-open to na nila sa City Legal Office nga pwede ka nakakadto, intertinahon nila kag i-evaluate kung bala pwede mag-qualify ang imo sininga concern, ang mga ebidensya mga dalada. Ti gusto tani baluon kay Attorney Ting, no, kay at the end of the day makabenepisyo di ang mga Bacolod nun. Kaya aton malang diri punto is para bangin fair, no, mabalaan tani tanan. Lain naman nga istorya kay subong niya kun program. Actually ang focus subong ni Mayor Albi, ang nakita ko gani subong ang ginpromisa niya nga spaghetti wire niyo nung ginumpisa na gani according sa kay Attorney Bong Dilag sa interview sa press con kahapon, nagumpisan las dalan lakson, spaghetti wire and other programs nga nangin kabahin sa iya sini administration. It's too early pa, no? Subong hindi mo pa niya mabatyagan atong mga promises nga ti mahatag amo ni ang mga pagkambyo gina-expect. Lawig pa ni, this is a long process. Kag mabalaan ta pagani ni in 100 days nga pagpungko ni Mayor Albi Benitez. Kabalo ka damo nagka-question ko si Mayor Albi nagligad nga way nagani ko katulog para ang 100 days naton mga promises naton ma-deliver ta. Action Hotline. Ayos So sundon tani kag para ma-report ta sa aton nga mga ka-action. Action Hotline. Ang aton pagpangalagad karon iyang Biyernes, mga ka-aksyon, boylog nga ginadulong sa inyo, ari lang ang Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing
stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos lalo nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Bangon! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good na factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo
tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang mapaambit naton iya nga mga informasyon na naman sa itong sini mga palangga nga mga tagpalamati sa karon iya nga hapon. Ano Tita Wilma,
Hindi. Kita naman nga. Hindi ko na makita sa akon mga mata. Ti amo na yung akon tandugon na kaon ko da mani. Kita ko da roasted nga mani. Ay ho, mangayo ko bala. Siling ko ano nga akon ipaambit. Ay siling ko ang mani na naman. Kung ano ba lang binipisyo nga mahatag sang mani. Sa aton sini lawas. Pero ti kabaluman kita kung ano ang mani. Di bala? Kabalo kita kung ano iya ang mani. Ano gani Tita Wilma ang iya sini nga scientific name? Dumduman ko do morning akon nga thesis ang college ko. Ang peanuts na. Te kabalo man kita magsiling tam peanuts, mahambal kita. It has a strong nutritional profile, no? Excellent source gina siya ya, na sang plant-based sang makabig naton protein paagi sa mga tanom nga makuha naton sang protein magluwas sa mga karne, no? Nami na siya fiber kag damo pagid siya sang mga importante nga mga bitamina kag mga minerales. Ang peanuts pwede naton ma-consume sa nagkalain-lain iya nga forma. Pero actually iya sini scientific name is Arachis hypogae, di ba? Arachis hypogae ang muna scientific name sang peanuts. Ang peanuts pwede naton ma-consume in so many forms, di ba? Hambal na naton may ara roasted, masilin sila iban niya boiled, ginatanok, iban ano pag Tita Wilma ng mga salted peanuts na may ara pa gani nga coated, no? Coated iya sa kalamay, may ara nga coated sa chocolate, ang iba naman in the form of peanut butter. Wow, namit gidiya, no? Lain-lain nga klase, may lain-lain man nga nutritional profiles kag pila ka mga health benefits sa aton. May ara pa sila nila tawi spicy, na may spicy pagid. Magluwas sa salted peanut, may ara pagid spicy. Ti kon maghambal ta benepisyo sini na sa aton lawas ano syempre kaunon tang mani, di ba la? Kaon kita mani anong benepisyo nga makuha naton sa mga mani? Makabulig siya sa bodybuilding. Ang bodybuilding, muscle building, bodybuilding naton, nagapataas pagid sang aton energy, no, una-una gin makabulig sa aton muscle building. Nagapataas ang aton sini energy, ikaduha. Ikatatlo, nagapaabtik pagid sang memorya na. Nagapaabtik sang memorya ang pagkaon sang mani. Amo nang ginagamit sa mga estudyante kung kaisa, no, kisa galing gakawili iya sa pagkaon sang mani. Nagabulig man palikaw sa pag-angkon sang masakit sa korason. Kag eksperyensya sang stroke malikawan ina kung ikaw palakaon mani kay dako ang iya mabulig sa imo. Kag makabulig man sa pag-lose weight kung gusto mo mag-lose weight, kaon ikaw mani kag kabalugid kita nga ang mani rich in antioxidants na damo siya antioxidants, may minerals, may ara pagid mga vitamins kag ang mani makabulig pagid sa pag-control sang blood sugar o sa mga may ngipon pa nga mga diabetic naton nga mga kauturan. Pagtaas bala sa petroleum products, ay kalain. Oy, by the way, subong galing adlaw, aksondor si gagawon ko lang si Councilor Al Victor, basi matawgan mo siya, okay na siya. Okay, ipatawag to ni Councilor Al Victor ang traffic enforcer. Ato bala ang regular nga traffic enforcer nga nag-viral bala sa nag-viral bala sa social media nga ginsinggitan niya ang driver. Action Hotline! Kagang asawa, siling ko na ano man nga sitwasyon man, nga mo ni natabo man. O nga gawon ko si Councilor Al, kay ipatawag ito subong aga, buta kadto na sa opisina niya. Dason may ara man niya nga nagtapungulay nga driver na sa SM ho. Ano to ginalina niya? Nagtapungulay sila nakuhaan ba sa video, tigin check why man nagpa-record sa station number 1. Siling ganis ang mga nag-comment to siya, nagpabalas lang to sila, sir. Pabalas imo to nga ating gaya tong isa nga sige tapungol sang isa man ka driver. Action Hotline! Mana mo ni kapigado, sumong nagala ka mo inyo ya ka tinapungulay dira. Action Hotline! Pakarunan tani kag ang update dira sa barangay 39,
No, kay may ara na sa Barangay 39 balas ang nagpanimaho kahapon kung ano nang nabtan sadto, no, kay baluon tana nanong ang chemical to iya kag nanong aksyon nga ginhimo dira, no, sang mga natungdan nga insya sang gobyerno. Si Councilor Pausi nagkadto to kahapon eh. Action Hotline! Ari na si Councilor Al Victor Espino sa aton sininga linya. Online sa hotline. Online sa hotline. Councilor Al, may nga sa imo sir, si Action Art. Action Art, and of course, sa tanan ng mga suki sa imong programa, labi na gid sa mga tabakolot, may aga sa inyo. Sir, ipatawag mo kuno sining aga. Ambot ko nakakadto na sa office mo ang traffic enforcer to nga nag-viral social media to bla. Actually, wala pa, no? Ang ako nga gusto pag kagluyag matabo, Action Art, is not just the traffic enforcer, but also ang natungdan nga driver, bala? Kag ang kung pwede, atong nagwa sang video sang insidente, kung pwede man sila makanoy. Kung ini sila panawagan, kag base mo usar kong imong programa, nga mapanawagan naton ini sila, no, nga magkadto sa akon nga talatapan or mangayo sang ako ngayo sang ilang nga presensya, maayo sang ilang presensya, Action Art. Aha, ati sige basi ko patagiyunan ka namon nga matagan number sung bahay para matawagan sang staff mo tong nagkuha video bla. Bao salamat kid, okay. Kabalo ka, Action Art, we are sending a wrong message, no. Ang gusto ni Mayor Albi halin sa pagtungko niya nga that dapat ang tanan ng empleyado, pinakagamay ng empleyado, pinakadako up to the elected officials, ang iyang ginapangabay sa aton sa siyudad sa Bacolod is to serve with a smile, no. We are known throughout the country as the City of Smiles, but kung mag-amuning aton ng mga taong empleyado naton, but of course I am not prejudging him, hindi naman gusto nga husgahan siya nila yon, no, nga wala ta pa nakuha ang istorya. But makita mo dito nga hindi dapat nga amo na hindi dapat amo nang pagtratar mo sa aton nga not just our drivers but everybody else nga residente sa kag bisita naton sa siyudad sa Bacolod. Yes, no, kag ang nami sinatuod bisan may violation na ti in the way pwede ka man ka-issue kung may citation ticket ka whatever violation niya ti kung mangin arrogante siya another violation pag inaya mo. That is correct, no. Dapat amo na ang proseso nga iya nga ginusar, no. Hindi nga ginsigitan siya nagbalos man sa singgit, hindi na amo, no. Hindi na amo. Nang lightning halimbawa to kung tuod man ng lightning ang driver langan man nga madaguob ka man kag mang lightning iya. Oh, in public service Action Art, ako I've so much experience sa public service. Sa sininga term, I think I'll be 18 years sa serbisyo, no. And tanan agyanta naman tanan nga lait, tanan nga buyayaw, tanan nga mapakalain agyanta naman no. But at the end of the day, ang aton nga ginatindugan ang pagserbisyo sa pumuluyo sa siyudad sa Bacolod, ang poderoso nga pumuluyo sa siyudad sa Bacolod nga naghatag sa aton sang mandato kag sa obligasyon nga magserbisyo kun diin kita diri subong sa aton nga pumuluyo. No, and there is no place for attitude like that in public service, Action Art. Yes, correct na. Dumduman ka na singuna, pati ang katanay tiruhay, doon nagyan mo. Oo, ati na ilay naman ang istorya sa guwastorya sa protestingan sila eh. Kabalo ka naman nga, kung mag-abot niya sa amo ng mga punto, why man taga-isol. Pero ang aton nga with the fulfillment of our duties, that was a fulfillment of his duty as a traffic enforcer, Action Art, no? Tungod guro, basi wala man takabalo, basi inaaway man siya sang may natabo man nga malain sa iyang adlaw. But then again, that has no place in public service ka mag-amot sa Action Art. Sige, kuan kami ma-update kami sa imo kag tinguan na mo maka-provide sa imo da, no? Parang at least makasugilanon ka to mismo sa nagkuha sang kuan, no? Nagkuha sang video, Councilor, mapatawagan mo sa staff mo bla? Yes, Pete. Actually, kung may ara kada Action Art, please send it to my personal number. Yes, sir. Mismo matawag sa ila. Yes, sir. I will. Ipadala ko after sa aton interview. Salamat, Councilor. Okay, salamat. Salamat, Action Art. Salamat sa Action Radio. Mayang aga sa inyo. Action Hotline! Ayos ti ipatawag ito, istoryahon niya, no? Pero asto kung ano, kay regular to nga employee, no? Sang, kuan bla? Sang bitaw, no? For me, hindi man taka-judge dito kay waay kita kay balugid sa story kay kung pamatian mo traffic enforcer do nagpanagilot kito siya kung
agaw siya sa pagkalinya nga bisan ginapa-proceed o kung ginapago siya sang traffic enforcers. Pero gusto lang ang balik Councilor Al, hindi man dapat yung nga imo na nga kung gisinggitan ka da, kung ano man nga mabalos ka man, tingguan niya mo ni, no? Kung ara ka sa serbisyo, tuod ka budlay, gid kinanglan pasensya, paumod gid. Kung may violation da, kag ikaw nagapanakop, nakpa lang, isuway lang citation ticket, lain na iya, may gani, way na nagpadapatay, blakag nagsakitanay, butang duwa to yung driver nga nagdamukulay, ano itong inalinan sa ila inaway. Action Hotline! Galing way matong magpa-record Silang gani sa mga comments, sila, why to sir, pabalas imo to nga naguldo lang ulo ka isa to ka tapungol. Na ano man nga kapag kaimtang man. Action Hotline! Marian Efren, kag Joel Espinosa, Ines Villasaura, kag Josefina Francisco, good morning. Action art, dapat ang mga enforcer ang bantayan nila ang mga tambutso nga nagabuga aso. Gilantaw lang nila ina tambutso nga grabing itong mga aso. Sa bagay, no, iniguro kwanta ni sa LTO kay sila ni ang may ara sang kwan. Ara bala sang detector o machine nga makakuha sang amount, no, sang ginabuga nga aso nga ti violation, ina mo hindi na pwede. Oy, sinong Bert Hirapusco Caraballo, good morning sa kay Councilor Al. May kwanto di siya, ginapahibalo. Sinong dinatuman, doon na dula kay may utod guro ni siya, no ninong Bert Caraballo, ang pastor, no nga, dahil lang. Ariho kay silingya nga ginapanawagan lang kuno, ginapahibalo sa mata ni Pastor Johnny Caraballo. Siya napatay kang nahaya sa Regina Townhomes, Cadena de Amor Street, Barangay Singkang Airport, Bacolod, Lubong, July 16, buwas, las 9 sang aga sa Dumanan Public Cemetery. Amo na ginapabalo Ninong Bert Caraballo. Action Hotline! Way kato kapuli sa may ang nung Bert sa lugar na to. Si Arlene Biligorio, may agaman, Christine Minies Villalubos, Barky Tribe, araman si Jacel Bautista, Romel Riales kag John Pearl, Virginia Agustilo Flores, thank you gida. O si Mungcal Turillas Bilbagan, araman no, si Marilo Baron, araman si Ana Sinoro, no, kag Valerie Rose Magbanwa, Noel Sambales, pareming aga, Cristina Dalakit, Franklin Paragiton, kag Lance at Sibar. Thank you. Bong iban di ko naging malabutan. Why naging kita, Chem. Action Hotline! Aksyon at Tayhupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.